grupo nga Blackpink. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na managkalain-lain nyo pamaagi para mapatubo ang 1,000 ka pesos. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 255 kilometros na bagat na nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur o kung 280 kilometros na sidlangan sang Davao City. Ang southwest monsoon na nagapekto sa nakatundan nga bahin sang Luzon. Samtang may nakita naman nga tropical depression sa guwa sang pungsod. Ina nakitaan sa 605 kilometros na aminhan nakatundan sang Kalayaan Island, Palawan. May dala ini nga kabaskuhon sang hangin nga 55 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 70 kilometros per ora. Nagahulag ini pa nasidlangan naminhan nasidlangan sa kada sigon nga 15 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorms, mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw ng butlak las 5:37 kay na magatunod alas 6:09 karon sa gabi. Temperatura naman mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsor. Good morning na liwat sa aton nga mga kaaksyon. Good morning dira sa naga-monitor ya sa Facebook, no? Sa aton Facebook Live. Kag sa liwat kun ay kuan balaw ay notify sa inyo. I-try abin ninyo nga i-unlike anay, i-unfollow ang aton nga FB page. Tapos pagtapos mo unlike kag unfollow, i-like mo liwat kag i-follow, no? Kag i-share. Ha, para nga I think na muna siyang solusyon para nga mag-notify liwat sa aton ang mga programa diri naton sa Action Radio Bacolod, no? Sige, try naton na mga ka-action ha. Kag sa mga EFC dira, sa aton nga ka-EFC dira, share gid kita sa aton nga FB Live, no? Para nga damo kita nga makatan-aw, sa aton sini nga pagpangalagad. Okay? Martin Aliling, good morning dira sa imo. Phil Alonsagay, migo mag-agad dira sa imo sa Tokyo, Japan. Good morning. Miss Jinky de Alagdon is still watching. Ana Sinoro, Araman. Jonel Halyorina, good morning man sa imo, no? Rochelle Evangelista, mag-aga man. Basi maka-chance, ako na lang mahapit na sa imo, Rochelle, para sa imo nga coupon, no? Kay Wensky Lim Morales, kag kay Nat August, kag Abi, morning dira sa inyo. Ara mangyapon si Ating Iriman, no? Ting, morning sa imo dira sa Murcia. Ande Saladares, good morning man. Watching live from MH Del Pilar sa Banwasang Pontevedra, no? Maayong aga dira sa imo, no? Ay happy birthday gali sa akong friend kay Stella Maricelis. Morning sa imo, Stel. Happy birthday karon nga adlaw, no? Kay Stella Maricelis sang Bago City. Good morning man sa mother-in-law ni Teresa Linahakayaw. Birthday niya man subong. Happy birthday kay Hilda Kayaw. Oy, good morning dra. Happy birthday Hilda Kayaw sa Bago City. Kag sa bata sa classmates ko, sa akong BFF. Kay Sophie Bailon. Happy birthday man sa imo, no? Aha, kadamo gali sa mga may birthday sa mga Action Doors. Happy birthday lang daw sila. Oo, daw kita ni pamahaw karon. Ay, kalain. So, bilog nga si Mana, giniguro nga pamahaw. Kasi Webes, daan may pamahaw man. Baw. Ako Ano? naman, may ari naman ko maninoy, no, ni ko no, ho, naramobi, ho. Si makumparehay na ni kami. Makumparehay kami ni Juan Bolgalyo. Feeling ko pa US, kagid Action Boy. Matyagan ko daw mga Palas Muna ginang Vegas. tayo mga makapalas Vegas. Napilitan ko sila makapalas Vegas kung kaslo ni ang yad. Yada, kagiyado mo. Pwerte, no?
Ting, ano, mapilitan ko action doors, ano? At you, Makuan man lang, okay man lang ka de, ang mabilin ka kadali. Oh, okay lang, wala siya problema, Action Boy. Anong Kung mabira tugon? ka, ang importante si Action Boy, maka-enjoy ka to sa Las Vegas. Anong tugon? Ang tugon ko sa imo maghalog. Yeah! Kag ano imo? Kabalo ka na na. Kag ano imo mapabalon sa akon? Ang pabalo ko sa imo prayer. Ay kanawi. Of course. Ang mga dapat. Ay kanawi. Eh, syempre, hindi na ako na magamba ko ano pang tugon ko sa imo. Kay kabalo ka na sa mga kasi. pagkinahanglan. Yeah, pagkinahanglan ka lang. So, sige. Ati, wala the flower girl. Kaya suggest ko tayo nga si Eden, flower girl. Oo. Correct? Yes, to. Andre Polanco, morning man sa imo Ay, dira. may nakita ko, bala nga post, bala ni Besh Miles, bala. Ambot ko nakakita kagabi, kasi sila ni Besh Miles. Doon may caption, siya bilang na, no, man 5 flat lang tadaan po, siling ko, Besh, 411 ka lang bala. Kami ang 5 flat. Kami ang 5 flat. Tapos siling ni Ida sa akon, 5'1. Kuya bala mo ko, bongga! Mukhang bisyosa. Kalain, nakita na bugalan sanghay. Bugayan sanghay. Pero sige lang. Sige lang Okay lang na siya, importante, mahalaga. Importante ka ginawat. Correct. Lain Lames Agria, morning man, kag kay Maria May Villaran sa Barangay Felisa. Good morning dito sa imo. Tamyan niya man si mama niya Carmen. Aga pa nagaluto sang laswa. Wow. So standby na sa balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Sa balita lokal, wala ginaprubahan sa Election Registration Board o kon ERB ang application sang 32 ka mga nagparehistro sa Comelec Bacolod. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, 31 ang gin-disapprove ang gikan sa Barangay 19 kag isa ang gikan sa Barangay 28. Madumduman 41 tanan ka mga aplikante ang gin-question kag ginpatawag sang ERB sa nagligad nga semana. Ginehemplo ni Trinio Canya nga kalabanan sa mga wala ginaprubahan nga gikan sa Barangay 19 ang ginrelocate na sa Purok Pedring sa Barangay Estefania base man sa ila pahayag sa ERB hearing. Patag ni Canya, makaboto tani ang mga natungdan nga aplikante kung nagparehistro sa insakto nga lugar. Sunod kay Canya, sarang pa makafile sa korte ang petition for inclusion ang mga wala na aprubahan. Ginpadalaan na sang notice of disapproval ang mga natungdan nga aplikante. Ang ERB ginabukusan ni Trinio Canya, kaupo si Attorney Jubert Catalbas, tiglawasalin sa Bacolod Schools Division, kag City Civil Registrar Head Attorney Hermilo Pauyon. Out of 41, naging patawag naton, may ara kita nga disapprove nga 32 ka applicants naton. Mostly, ang applicants nga na-disapprove naton ang nag-apply for registration sa Barangay 19. Kaya doon mo na siya ang bulk sang applicants na ginpatawag naton during the ERB. Ang kabahin sa pahayag ni Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Nag-umpisa na ang syudad sang Bacolod sa pagpreparar para sa 2023 budget. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison, ang chair sang Committee on Finance and Appropriation. May duha ka adlaw nga strategic planning nga ginpatigayon si Mayor Albi Benitez kaupo ng tanan nga department head. Suno kay Saison, ginatagan sang tsansa mga department head nga magprepara sa ilang budget proposal kag inang ila gindepensahan sa tubangan sa mga department heads. Para kay Saison, importante ang ining aktibidad bangod sa tinalikdan ni administrasyon. Ginaligar wala nila ginamitingan ng pondo kag ginasunod na lamang ang luyag sang City Mayor's Office. Wala pa may baluan kung pila ang ginaduso nga pondo sa 2023 sang Bacolod nga pinakauna sa idalom sang Benitez administration. Ginpahayag naman ni Bacolod Councilor Jason Villarosa nga karon nga bulan igalansar sang LGU sang Bacolod ang e-governance. Sunod kay Villarosa nga chair sang Committee on Information, Communications and Technology, ang e-governance ang mag-umpisa sa Office of the Building Official kag magasunod ang iban nga opisina. Ginpaatag ni Villarosa, paagi sa e-governance, digital na ang proseso sa pagkuha sang permit sa Office of the Building Official. Sa karon ginatrabaho na sang Management Information Technology and Computer Services sang siyudad sa Bacolod ang programa o program sa website sa pagpatuman sini. Ginpahayag man ni Villarosa, sa nagligad nga inaugural speech ni Mayor Albi Benitez, ang pag-activate sang e-governance ang isa sa mga prioridad sang iya administrasyon.
Formal na nga nabato ni punong barangay Yolanda Bibing Nobles ang barangay Pahanukoy ang Certificate of Commendation sa 2021 pilot testing sa Seal of Good Local Governance for Barangay matapos ginhatag kahapon niya adlaw ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Badayag. Suno kay Nobles sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod, ang barangay Pahanukoy ang nagaisahanon nga nauna nga nakabaton sang award gikan sa DILG National. Dugang pa ni Noble, 3 ka mga nagapanguna nga requirements ang ginpasar sa ila barangay nga ginalakipan sang peace and order, financial administration kay disaster preparedness sa diin ang barangay Pahanukoy ang una nga naka-establish sa disaster center kay may pinakamanubo nga crime rate gikan sa 3 ka barangay nga nasakupan sang police station 8. Ginpasalamatan ni Noble ang pumuluyo kag barangay council sa suporta sa iya liderato. Samtang pangunahan naman sa lokal nga gobyerno sa siyudad Sambago ang patigayunon nga Mount Canlaon Natural Park Festival umpisa karon nga adlaw Agosto 9 tubtob ini sa Agosto 11. Ang MKNP Festival kon halad kay Kang Laon ang may tema nga pagsanyog sang komunidad na sandig sa pag-amlig sang dunang manggad. Magluwas sa siyudad Sambago, magapartisipar man sa selebrasyon ang 5 ka miyembro nga may LGU nga ginalakipan sang La Carlota City, La Castellana, San Carlos City, Banwa sang Murcia kag Canlaon City sa Negros Oriental. Suno kay May Ann Fortus, ang Senior Tourism Operations Officer sang Bago City, ang tuigan nga aktibidad ang may kolaborasyon sa DENR, Protected Area Management Board kag mga stakeholders sa tuyo nga mapatibong ang ecotourism sa Natural Park kag ma-preserve ang ginakabig Last Frontier sang Negros Forest. Ginkompirma ni Barangay 18, Kapitan Madeline Diaz nga magatukod ang lokal ng gobyerno sang syudad sa Bacolod sang temporary shelter para sa mga watchers nga nagatines sa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital o kon CLMMRH. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Diaz nga sa iya ihibalo ang lugar nga patukuran amo man ang ginpamtangan sadto sang temporary shelter apang syudad amo ang nagabayad. Nagpabutyag naman sang pagkadismaya ang kapitan matapos nga wala man sang komunikasyon sa iya talatapan angot sa nasambit nga plano sang syudad. Desisyon na naman sa Negros Occidental Provincial Legal Office antes matapos ang bulan sa Agosto ang sabat nga ginsumeter sang 6 ka mga empleyado sang Provincial Agriculture's Office nga ginapapanaugan sang show cause order bangod sa ginaligar abuso nga paggamit sa salakyan sang gobyerno. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., diri may baluan kung dapat padayunon ang pagpasaka sang formal nga kaso kontra sa mga ginareklamo nga mga empleyado. Kalakip sa reklamo ang pamuno sang Agricultural Engineering Division nga isa sa mga nag-usar sang government vehicle sang Hulyo 15 sa sining tuig. Inisla ang reklamo sang driver nga si Lemuel Gravino kag Administrative Aid for Mario Piquet nga in charge sang Capital Cab Service Vehicles. Gin-issue ang show cause order sa nagligan nga Hulyo 21. Liwat nga magapakigangot ang DSSD Bacolod sa Bangsamoro Region kag Office of the Civil Defense sa posible pagpabalik sa mga badyaw sa ilang lugar sa Hulo. Suno kaya Pasita Tero ang pamuno sang DSSD natala na nga magsapol ang Anti-Mendicancy Task Force para planuhan ang pag-rescue sa ila kag mapabalik sa ilang lugar. Pero suno kay Tero ila pa i-verify kung nabadyaw ginman ang nagapanglimos sa madalanon sa Bacolod o kung badyaw looking. Suno sa DSSD official magapangita sila sang paagi para ma-rescue ang mga badyaw bangod ini ang nagapadayon man nga programa sa ilang opisina, lakip na ang pagbulig sa mga street children. Pero ginklaro ni Tero nga wala nila ginag-discriminate ang mga badyaw pero kung nagadisturbo na sila sa syudad, diri na mapatunga ang opisina sang DSSD. Madumduman, tuig 2018 nang kapatigayon na sang rescue operation ng DSSD kag napabalik ang mga badyaw sa Mindanao. Masikop din naman sila and makaplano kami kung anong himuon namo sa ila para nga ipabalik sila kaya bali nila kuno Cebu sila nag-agi no. So we will coordinate naman with the Bangsamoro region no kay dito ni nagali ng mga badyaw. We can coordinate again with the Office of the Civil Defense nga makuha ini sila. Kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Hagna nga mga patuman sang curfew sa menor de edad, liwat gin-file sa Kongreso. Samtang prolonged COVID-19 wave, mahimo maglawig tubtob sa bare months.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Neda Paslon, amo ni siyang nagkadto di Doors. Si Neda Paslon. Ato bilang bata 14 nga, years old? 14 years old. Okay. Morning da sa imo. Kamay upunto sila Action Doors nga itong lang gintagaan, tabala sang kwan. Bata You remember? ni Connie Laparan. Ang ginhatagan ta sang Yes, si Leona Grace cellphone. Laparan. Oho. Nga gingamit niya to para sa iya nga online class. Yes, Subong, correct. graduating na siya. Yes, next year mag-graduate na siya. So, Action Boy. congratulations. Kita mo lang, no? So, At least, bisan paano, Kagas na subong harap ang cellphone ha. Dugin gaan siya 2018. I think. 2018. Or 19, garo? 2019. 19. During to sa aton nga kwan nga 50th anniversary. Oho. Di ba la? Check ko ba kung saan na to. Kay 2019 guro. nag-message niya siya sa akon mo. Kag at least kanami bala batsagon bala nga Kag-birthday pa sa August 12. oo, kanami batsagon bala nga at least ang Action Radio Bacolod nangin kabahin sa ang iya nga Ay, pag-eskwela. 2020 siya naka-receive. 2020? October 27 daw, 2020. Okay. Gindulong ni Action Jan to kag ni Action, Miss Nona. Oo. Tisubong kwa na siya Pagbanwa. nang graduating na siya. Oh, kag Bachelor of Secondary Education, major in Science. Oy, Action Boy. science, grabe. Baka bigla yung Pwede. kurso. Sige nga, yan. kanda. In fairness, no? Kaano ba Action Boy? Do ka kanami bala nga in fairness ang ginhatag to bala sa iya nga dako ging nabulig sa iya. At least nagkabahin ang Action Radio sa iya nga pag-eskwela. Iya nga no? journey. Sa towards achieving his dream Yes. and making her dreams into a reality. Pwerte. Grabe, no? Pwerte. Enrique Caballo Subaldo Jr., morning man. MJ is Candido Hildore. Good morning. Sa akong dira nga second cousin, Lawrence Melgarejo Conclara. Happy Tuesday sa imo. Happy Tuesday morning nong. Kag sa imo pretty nga partner. Amo ning nami nga part. Ay, amo na siya namin nga part. Do makatag takupon siya. So, na face mask to dapat mong. Oo. Tige, subong kita mo nagagawa nga face mask eh. So, Subong kupo coupons naman. ba ito Pag niya? sila mo nga pretty, mga tag na din sa sundore. Automatic. Lakalain. Joe Art Mandagit Tones. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, morning man. Christina Paslon. Sila ni Ulf Danay kapon? Ni Christina Neda? Paslon. Di pa rin sila apelyido. Hindi ba si Eloy Goro or ano? Hindi lang ko Eloisa sure. Yagoro. Oo, Eloisa.
Pres, Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man sa imo. Sige, go Yes. Diri na ko galing kaya action mo kaya nag-out akong Facebook nag-out. Kulpi. Diri ko kay Sige. Maninoy Michael. Day Layo ka. pa. Layo pa. Dennis Nuestro, kay Kagawad Imbong Jo Campo, dira. Ay kagawad. Oy, upod sila sa buong ni Kagawad. Kwan. Nakadaog ni siya bala sa coupon. Wala siya guro plano. Oy, kagawad, ipangatag mo na lang ng coupon mo sa iban. Kadaog ni siya mong. Kasi pangatag yung magbarangay eleksyon, de. Ay, klay. Tapos na yato na. Upod sila gali ni former punong barangay, kag Kagawad, Taba, Pilyeho. Ay, upod sila. Ang natamyaw ko, pero bla si Subo. Kagawad, Taba, Pilyeho, Ah, bla. ah, Oo, Kagawad, magli si Taba, Pilyeho, da. Good morning, Landra sa inyo Morning da sa inyo sa barangay, Maaw. Yes. Si Bibing Merly de Rivera, dira, morning man. O sige, dra ka na, kay Kay Maninoy mo. Maninoy. Maninoy, Michael June Season. Good morning dra sa imo sa may Chateau Ilis Paranaque. Kay Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning man sa imo. Sa barangay Handumanan. Yes. Kay Julie Militado Patrimonio. Good morning. Watching from Singkang. Oy, good morning. Okay, sa ni Alvin ay. Sino? Si Alvin? Alvin. Patrimonyo eh. Ay, hindi ko kilala. Ano? Mas si Mablier. Muna ano. Ah. Sa PBA. Sabi ko, kaya kasunod mo sa basta pinsa ko, basta Alvin ka BB boy niya. Action Alvin Graba. Si Pilton Lipura, good morning, dran man sa may Pasay City. Sige. Kay Joe Art, doon nalipay, giguro si Joe Art, action boy. Kay grabe, ginang iyang... Kagawad M sa Bosso, morning man. O sige standby tanay sa atong mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung Sa detalye na sa atong nagapanguna nga balita national, liwat gin-file sa Kongreso ni bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera D ang hagna nga nagapatuman sang curfew sa mga menor de edad. Sa idalom sang House Bill 1016, tuyo nga pagadilian ang paglagaw sa mga menor de edad halin las 10 sang gabi tudto las 5 sang aga. Suno kay Herrera D, hindi lamang pagdumili ini sa mga minors, kundi proteksyon batok sa nagkalain-lain nga kriminalidad. Naibaluan nga sa idalom sang National Curfew Act, ginatugutan ang pila ka exemptions kalakip ng pagwa sang minors nga kaupod ang ginikanan kung guardian ukon sa panahon sang emerhensya. Sa idalom sang proposed bill ni Herrera D, ang minor de edad nga madakpan ay kustodiya kag kapkapan sang pulis nga pareho sa iya nga gender. May penalidad nga 48 oras nga community service kag 2,000 pesos sa unang offense. Samtang magatambong naman sa Barangay Council for the Protection of Children ang menor de edad kag ginikanan kag paghimo sang intervention sang local GSWD paagi sa counseling sa ikatatlo nga paglapas.
Ginpahayag ni Octa Research Fellow Guido David nga mahimo maglawig tugtog Burman sa karon nga prolonged COVID-19 wave. Suno kay David, ang karon nga wave naglawig ikumpara sa ginapaabot nga kalawigon sang Octa. Ginihemplo ni David ang Omicron BA.4 sa South Africa nga naglawig lamang sang 2 ka bulan. Ginaangot naman ni David sa iban pa nga variants kun nga naglawig o kun wala pa nakalabot sa peak ang karon nga wave sang kaso. Ginpahayag naman sa Independent Monitoring Group nga Octa Research nga liwat nagtaas ang positivity rate sa COVID-19 sa National Capital Region. Sa tweet ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, halin sa 15.5%, yara na karon sa 17.5% ang positivity rate sa makalalaton nga balatian sa Metro Manila. May pila ka probinsya naman ang nakarecord sa mataas nga positivity rate. Kalakip na diri ang Albay, Benguet, Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Quezon, Rizal, kag Zambales. Manubo naman sa 20% ang positivity rate sa makalalaton nga balatian sa Bataan, Batangas kag Bulacan. Samtang ginpahayag ni David nga yara sa 9.9% ang COVID-19 positivity rate sa Ilocos Norte. Bangod sila padayon ang panumdum sa publiko nga magsunod sa health protocols kag magpabakuna kontra COVID-19. Ginanunsyo sa Department of Health kung DOH nga nakarecord ang Pilipinas sa 92,343 ka kaso sang dengue halin sa Enero 1 tubtob Hulyo 23, 2022. Ang kadamuon sang kaso subong ang mas mataas ang 118% ikumpara sa na-record nga 42,294 sa pareho nga period nagligad nga tuig. Nanguna sa may mataas nga kaso ang Central Luzon nga mayara sang 15,951 ka dengue cases. Ginasundan sang Central Visayas nga may 9,429 kag Metro Manila nga may 7,962. Nanawagan ang Department of Health sa kwalipikado nga mga persona nga magdonar sang dugo para mapabilin ang supply sini sa mga blood centers kag healthcare facilities. Ginpahayag ni DOH OIC Maria Rosario Vergere, dapat padayon nga ma-replenish ang supply sang dugo sa piyak nga may nagakaigo pa nga supply ang pungsod. Sunod sa health official, ang blood supply sang pungsod ang apektuhan sang COVID-19 pandemic, bangod nga madamo sang tao ang hindi luyag magwa. Nagpagigangot man ng DOH sa PNP kag BFP nga isusunan ang ila sini nga blood supply. Sa karon sunod kay Vergere, amat-amat nga nagasaka ang kadamuon sa nagadonar sang dugo sa tuyo nga makahatag sang blood products sa mga populasyon nga nagakinahanglan. Ginaduso ni Senator Mark Villar nga malakip na sa tuigan nga national budget ang pondo para sa Build program. Ilang rason kun nga ginaduso ni Villar ang hagna. Sunod sa baguhanon nga senador, isa sa manakit-an niya nga makabulig sa pagpaayos sa ekonomiya sang pungsod, amo ang kon may magtayuyon nga programa. Tuyo ni Villar nga makahimo sang lahi para permanente nga malakip sa General Appropriations Act kada tuig ang pondo sang Build program. Ginkalipay man sini ang pahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magluwas nga padayon niya ang programa, mas paayuhon pa niya kag pasangkaron. Ang Build ang isa sa flagship programs nga sang nakaligad nga administrasyon. Gin-report naman sa Philippine Statistics Authority nga malapit 3 ka milyon sa mga Pinoy ang wala sa trabaho base man sa record tubtob sang Hunyo tuig 2022. Sunod sa PSA, ang 2.99 milyones ka wala sa trabaho nga mga Pinoy ang mas mataas sang 6% sa kadamuon sang wala sa trabaho sa tuong bulan sang Mayo nga yara lamang sa 2.93 milyones. Samtang ang unemployment rate karon nga tuig ang mas madubo sa 2021 nga record nga may 3.77 milyones. Ang underemployment o kung mga nagapangita sang mas madamo nga trabaho kung oras sang trabaho ay yara naman sa 12.6% sang Hunyo o kung may katumbas nga 5.89 milyones ka mga Pinoy. Handa ang Commission on Elections sa COMELEC nga magpatigayon sa 2022 nga barangay and sangguniang kabataan elections kag 4 ka plebisito. Ginpahayag ni Garcia nga ang election hindi interdependent sa kada isa kag ang plebisito ang dapat dayunon bilang pagsunod sa existing nga lagi. Palayag pa ni Garcia, wala nakadepende ang isa ka electoral exercise sa iban pang electoral exercises kag madamo naman sa eksperyensya ang COMELEC nga nagasunod-sunod lamang pagpatigayon sa national and local elections. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga may kabud
kay Cesario Duran Paslon. Pasya mo ning father niya kahapon. Ayas, si Sario, nadumduman ko. Ting middle name niya gali Duran. Uy, parinti mo Uy, gali. isa nagambal gapon man. Tani ko Uy. din Ano ka patutani? nakahakuan patatani to. Oo. Uy, ginagambal si Migo ta. Namangkot pa sa Kaya gapon siya sa action akon. boy dulo yaon sa action boy. Namangkot pa sa gapon sa akon niya. Ikaw si Boy Duran. No? Uy, isa nagambal ka printe kami gali. Tani na naman. kapadala ka pa tani Kapadala po ko tani bisan Ito kamuti may idik. lang, ha? Ito may idik. Ito may idik. Kay Sir Fred mo ka. Bisan tani mga kundi ka nakabalot at tani ka printe kami bisan nakapakali lang ta kamuti to sa likod oh. Bo, dumay kamutihan. Tani ka pa to tani? Tugon. Nakatugon. Kapadala ka pa to tani kay Neda. Oh, Kaya si gani. Neda, in fairness, no? Nakadako nga pagka Nakadako 14 years nga. old. No? Ano, doon taga-dri siya na ako. Dako pa sa kay Atiya. Oo, ay, Atiya, ano na? Kasi Atiya 23 na. 23, sarap. Pwede 16 lang anay, or 17 si Atiya. No, kadako si nga pagka 14 years Yan old, na yan, no? Ako nakibot to kanina man mo kapon, ikaw ang 14 years old, sila niya man huo. Kasaban. Sige ah. Okay, So parinti go. gali bo nano nga. Sige, nano, wala ginagambal si Manong si Sario ba? Oo. Ani, nagaan ka pa ni Action Boy Duran. Sang mga Sa nga bugos nga pagpalangga. Iya mo gusto magpalangga. Teresa Lina Kayaw, mare morning dress sa imo. Kay Dina Magbato Malabago, good morning man. Sa kay Evelyn Casis. Aha. Christine Minias Villalobos, tin mga aga sa imo. Kay Joshua Bia. Yatay lang ko na si Banambal ni Kagawad Imbong. O do kalayo iguro siya magkadto dre. Oh, kalayot. Sige pangitaan ko na isang mahatagan ko kagawad. Courtesy Okay? of Kagawad Imbong Jocampo. Yes, perfect. Si So, Puding san Siling ni Baring Bia Jonathan, morning si Puding sa ano ka malibod. Yung tagyo mo na yung kagulimon. Ay nga, ano wala siya naglibod sa bong? Ay, guro eh. Ay, Damo din na balaan si Puding. damo gid siya na balaan niya. Sa mga ayi-ayi pa lang to niya daan. Ay. Ano ganun yung kanta? Tungin ay ito man. Ato ang Luzon, Visayas, Oo, Mindanao. gali nang dadadan, dadan, dadan, dan. Ay. Sige Ay, ah. pwede. Ara ka na? Okay ka na? Ayos ko di. Pwede ko di. Kay John Serna, good morning man. Elizabeth Garde, good morning. Emily Morden, good morning sa imo. Si Nathan Borromeo, good morning. Panakyaw, no, sa Isabela. Sir Nathan, good morning. Ano nga gagwa sundos nga comment, remove ba yung moderator? Oh? Agin remove ta na kay may masulod na matali kagina nga ano bla nga Ah. I earn to Okay. Tigin na top na ta na siya. Good morning kay Nathan. Oo. Kay sa tanan nga passers ko no, sang licensure examination for teachers. Last June Oo. 2022. Yes, congratulations sa inyo. Madam, magiging salamat from Sir Nathan. Kaya Ma'am Elizabeth Malakagamala, good morning man. Doy Arthur, good morning. Siling ni Lawrence Melgarejo, Conclara, kamote lang, dugangi mais no. Pwede gid. Ayos to, ang mais ko tong grupo tala ko to. Ay, ito hindi ko kadulot. Si dulot gina ni Neda ya. Dutla niya gina. Kay Kaya to ko to June. mo, may kamuti ko to kag mais mo. Ami to ka kamote. Dungan kami ni gani, oh. Di mo nahalin. Sa kabukiran. Nangali ka naman guro. Sa kabukiran, sa kawayan, Ay, kalay. Kay June Pihina Hardinico Trono, Ay, good morning. Doc John, doctor ni. Doctor ni siya. Yeah. Good morning, Doc June. Classmate ko na siya. Ay, true. Si Dr. June Hardinico Trono. Trono. Morning na sa imo, Doc, Good morning. Shelo Billones Arevalo, good morning Uy, man. ari Sa siya, iyo, oh. sir. Ari siya, Ano oh. pa ni siya gali gyapon? No. Busy lang siya, guro. Sila ni Teacher Romela. Kumusta na, Teacher Romela? Ganyan, naka-comment si Teacher Romela eh. Sako, guro sang preparasyon kaya manong bukas ng klase. Or ba siguro, siya nila ako sige comment, sige sila mga kasag di ako. Sige sila hambal yan nga sa ano mga balik di sa bago yan. Bayin. Maragorang bayan. Isla, kay karon mangayo. Mas la karon mas la karon kasag Ay, karon. mga ayog. Gina bakal. Ikaw na pala bayan. Parang butong gitu ya. Girl Scout ikot ya sa butong. Oo, No, gani, correct.
Pero ang karon ara ko da karon basi ko may kasag tuod da bla. Ah. Bayran. Of course. Siyempre. Si- Ano kay karon? Kang Laon. Ano? Kang Laon. Laon. May ano karon ng ano ganit na ng Mount Canlaon Natural Park Festival. Correct. MKNP. Festival karon. So ara tada karon kay manilag. Weird mom. Anong inobra nila? Sige. Kay Kano Oreta, good morning man. Si Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning sa imo Mary Joy and sa imo cute nga baby boy. Ngayong aga lang na sa imo dira sa may Talisay City. Sining ko layo ka sa Concepcion. Singko tinglan sunis mo stato niya way paga kwan way pagid maluto. Ba ilang kay kumaluto. Dalan si Action Dorian. Talak. Kalain. Si Kagawad- Kaya na to si Father Amber. Wala maging chat si Father Amber. Apos na iya. Basta bantayan talang magpasalamat lang. Ang taon tabi kong bukas na ning ligad. Para bantayan ay sa ligad tuig. Ibantayan mo. Tingin Way manatapos nag-pandemic. na lang. Pandemic to ya. I-search tabi kung saan ang pasalamat. Ano pasalamat festival? I Or think pasalamat lang? pasalamat na nila. Pasalamat. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, sa Kagawad, morning dira sa imo sa Hinubaan o sa Alagad Radio dira, good morning ha. O sige, standby na sa dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye balita international, ginumpisahan na sang Italy ang ila vaccination program batok sa monkeypox virus. Ini kasunod sa pagtaas sa nasambit nga kaso kag ang kabalaka sa may health ministry nga pagkaubos sa mga bakuna. Ini matapos may na-report nga 545 ka kaso sa monkeypox virus sa Italy. Ginpatigan ang una nga paghatag sa monkeypox vaccine sa Spallanzani Hospital sa Rome. Maganubo naman sa masobra 2 ka pesos ang presyo ng diesel kag gasolina karon nga semana. Sa separadong advisories ginpahayag sang Shell, Clean Fuel, Petrogas, Sea Oil kag Caltex nga magapanubo sang 2 pesos kag 10 sentimos kada litro ang gasolina kag 2.20 naman kada litro sa diesel. Ang mga kompanya sang langis nga nagabaligya sang kerosene magapanubo man sang 2.55 kada litro. Mag-epekto ang bagong presyo las 6 karon nga aga. Martes magluwas naman sa Caltex nga mga rollback kung nag-rollback las 12.1 kay nasang kagahon ka ang Clean Fuel nga mag-rollback las 8.1 sa karon man nga adlaw. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 38 sentimos. Singapore dollar 40 pesos kag 17 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 5 sentimos. Kag sa aton nga balita, entertainment, ginanunsyo sang K-pop group nga Blackpink ang ila pagbalik concert sa Pungsod. Sa ilang social media account, ginapatigan ang anunsyo sa mga petsa sa ilang Born Pink World Tour. Mag-uumpisa ini sa Seoul sa Oktubre 15 kag 16 kag magalibot sa US kag Europe tubtob sa katapusan sang tuig. Pag-abot sang tuig 2023, magabalik sila sa Asia kag maga-concert sa mga pungsod sa Bangkok sa Thailand, Hong Kong, Riyadh kag Abu Dhabi. Sa bulan naman sang Marso 2023, kalakip ang Manila nga ila kadtuan, magluwas pa sa Kuala Lumpur, Jakarta kag Kaohsiung. Sa balita sa sports, liwat ginkuha ang PBA star nga si Kiefer Ravena sang Shiga Lakes. Isa ini sa mga professional team sa Japan B-League. Ini pagkatapos ng opisyal ang ginanunsyo sa inisang team matapos nga nag-believe sa performance ni Ravena kag wala madayon ang negosasyon sa iya mother club sa PBA. Wala naman ginbolgar sa Shiga kung pila ang deal apang madugay na nga ginhatagan sang offer sang 3 ka tuig si Ravena para sa kontrata. Antes ni si Ravena naka-record sang first season sa Shiga nga may average nga 13.2 points sa 35% shooting sa 3-point area, may 5.9 assists per game, 2.5 rebounds kag 1.5 steals sa 27 minutos halin sa iyas ning 56 kahampang. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Sing pa mo. Mga energy. Energy! Mga energy. Bini kwan bini Rufa maybe. Dala ka doon ka-challenging. Challenging. Yes! Energy!
Ay, kalain. Sige. Good morning, anay kay Mike Batista sa City Village, Barangay Kabog. Dira kay Homa Lumena, kay Badria Gayaw Pilot. Pagtamyaw ko na may mga birthday Blacks and Doors. Sige, go. Una gid tamyaw ko lang si Stella Marie Celis. Happy birthday. Dira mga tupuro ni taga siyudad Sambago akong ginatamyaw subong nga may birthday. Stella Marie Celis, mag-aga sa imo kag happy birthday. Dira man sa kay Sofia Bailon, bata ni sang akon nga BFF. Si Rica, no? Si Sophie Bailon. Happy birthday. Happy birthday. Kag ang mother-in-law ni Teresa Linaha Kayaw, Hilda Kayaw. Happy birthday man, no? Sige. Kag natamyaw ko na bala sa kwan sa Comelec da si Ninita Pailado blang apelyido ni Ninita mo, no? Happy listening lang dira sa imo. Kag thank you. Permitas lang mati da sa Comelec no? Bago City. No? Sa kay Rose Sugilon bala, belated happy birthday kahapon nga adlaw, no? Rose Sugilon. Kag congratulations sa akon nga mentor, sa akon nga friend. Si Dr. Deborah Natalia Espinosa Singson. Bago lang ni siya gin-appoint, kag nag-take oath na as college administrator sang Bago City College. Wow, congratulations. Daibing, congratulations, Gid. Yes. Kag you deserve such position. Sige. Okay? Okay, so sige, diri kita sa aton nga balita, espesyal Action Boy. Ini nga nagkalain-lain nga diskarte para mapatubo ang aton nga 1,000. May imo sa pila. May imo sa pila. Depende kung ano imo ginbunyag. Ibang gina magic lang na ya. Ano, paano? Ay, ibang gina magic lang lagi ta kanang napilo-pilo. Lain mo na Pagbukas mo 20. Di ba? 20. Action Boy, ang una tangihon para mapatubo ang ato sa 1,000 is bunyagan. Charot. Matubo sa. Matubo siya. Diyan naman Action Boy, ini mga diskarte ni Action Boy, depende na sa imo. Kay panahon subong grabe, nabatsagan ko rin Action Boy kamahal sa mga baligya. Tuod ka, no? Pwerte na gidya ang... Anak ka na sa adulting stage mo. True. Oo. Una. Pero sa nagligan, di ba compare mo gidya? Oh, kag mamatsagan mo gina kay ti halos kada semana daw 3 ya ka delivery ya. Laklain si Nagabot ni Simo. Nano na yaman. Digid man Dito ko lang kayo pa-deliver iban sa part. Para ka no kaluya. Dito ko lang pa-deliver kay para Man, kung walang hindi- ebidensya. Kung hindi 3 duha mo sa isa ka semana. So gina amat-amat na nauntat. Yeah. Sige lang. Sabad ni sa mga 8. Amo gina enjoy lang la kay ti kuan ka pa ya mo ng single. Oo. Sige Oh, sala naman si Bob Franciao niya iniiya si Ihada na gidigambal. Hindi si Action Dorel pinagyapon niya amigo Hirap Bob. ko, Ano man si Buboy kargador. Ano na, buboy, kargador. Bob Francia, morning Drazimo. Good morning, Sir Bob. Sala Sige. sa gyapon. Sala siya. Wrong siya gyapon. Mapakta nila na sa Wibis. So, itong balita, special action, ari na ha, naglain-lain yung diskarte ha, para mapatuba ito rin sa 1,000. Ang una Action Boy, magpanumdom kasang bagay, or kung ano da nga mga bagay, nga pwede mo i-resell. Resell. Ang lugod na ba lang? Open gini sila. Di kay man na iya kapital. Hindi, kapital. lugod na kan ipa-resell to sila. Hindi makapital sa kay color ta pa na. Oo, color, pinta. Pinta pa. Hindi, natural color na yan. Nga mga colorful, nga mga lugods, nga bato. Bato. So, amo na Obel Action Boy, pwede kagid kadamon actually isang source of Action Boy lang taw kada sa mga online, da bala nga mga platform, bala nga mga baligya, bala Shopee. Dada, nan check kadamo da sang pwede mo nga Baligya. makunda ko dako budget mo ti dito ka sa Alibaba. Alibaba ya pinakamanubo da nga baklo mo ya tag 1,000 pieces yung Ay na? yes, tag 90,000 pieces. Amo na kay Jeff Actually, Bezos ang Alibaba. Jeff Bezos ng Alibaba or si Jack Ma. Ambot lang. Jack Ma. Jack Ma. Ang Alibaba, Si Jeff Bezos, Amazon, I think. Action Amazon, Boy. galing Amazon Jeff siya. Bezos. Si Jack Ma. Jack Ma gali Alibaba ho. So, amo na, kay Dra na Action Boy, mga supplier, di ba nga gabaligya, di ba sa aton sa Pilipinas? Wholesale. Dra na nila ginakwa, oo. Okay. So, ang imo na nga supplier, dra na sila gakuha. Kay gin-check ko Dra Action Boy, very barato tuod. Pero,
Volume. Yung nabaligya di tag 400, makuha mo lang dito tag 80 pesos, mang. Kay volume galing. Pero, Volume. minimum of 90,000 kung mga order, 90 pieces or Tingong 1,000 isa mo kaliw. pieces. Ano pagtubos isa mo na kaliw? Ang muna gani. So, dili ka lang anay sa mga local lang, sa mga dili lang sa Shopee lang anay. So, pwede ka gida ka check Action Boy. Kaya para, sa pamatsagan mo, pare subong summer. So, malantaw ka da, mamaligya ka da mga... Bikini. Ay, bonga, bikini. Summer mo. Di pila lang ka bilog na yakarong bikini. Tito, tag 500, doon lang ka bilog baligya mo. Tapos manamian ko pa sa isang pag-abot, hindi na lang. Ano be? Di mo na pagbaligya Sunscreen. Ha? Yes, sunscreen, bongga. Pwede. Di ka summer. Pwede kid. Or mga kung ano daw pwede summer or ano lang patok pa matyagan mo para sa Ice cream. Ice cream pwede kid mahimo kasi Bisa nilang mga Google ang lao. pwede kid. Ibaligyan nyo sa inyo nga tupad balay or sa inyo community or dra ka sa mga Summer subong haw. Daw gusto naman. Hindi butang tabla summer. Kung summer, sample gali. Kung ano Sample lang niya. Sample. Di sa mga tig-ululan, di raincoat. Payong. Payong, o kung ano man da. Raincoat. Okay? So, next Action Boy, baligya ka sang pagkaon. Yan. Mga sudan. Oo. Damo na yung kaibang daan, tamara na magluto. Chicken pastil. Chicken pastil ni Jo Marie. Nga pastilan, gito. Pastilan. Mga pumpkin curry. Pwede. Gina, pumpkin curry. Di gani, ang konblano gani na? Nang buti nga, pumpkin curry na nang tawag niya, nang kalabasa na balang aging dunot-dunot, bala? Pumpkin curry. Sana pag tikon din, nakabalo sa ngalan, sila kay ginahimuan ni Jo Marie. Makon, may mga kaksyon. Latik! Makon mga kaksyon, latik nga lana niya, Latik pumpkin na kung curry. Lutik? Lutik gali. Pero kayong latik ya daw kwan man sa suma, kwan man Suman ya. latik. Suman latik. So lutik. Lutik. Te mga kaksyon kalipat kami kisa kaya nga lutik inangalanan ni Jo Marie. Anong sudan subong Diyos? Masiling siya pumpkin curry. Yeah. Kung pumpkin curry man biara bala kalabasa man dito. So pumpkin curry na siya. With Basi mo gid man na sa English, no? Basi Basi bala. Anong pares with fish tort? Anong fish tort man yung turta nga kon? Fish tort. Anong fish tort man? Yung turta gali nga guno. Some Friday. Lubo-lubo. Some Friday dumduman mo. Joms arong yan ang sudan Joms. ano ba ya? Today is Friday. We will have a bloody day. Bloody A bloody Friday. Bloody Friday. We will have a bloody Friday. Hinuguan gani. Okay, so man Action Boy, ang mga sudan Action Boy, especially dito ka lang sa medyo barato lang. Hindi ka lang mag-steak bala dayo na, maligya ka sudan steak bala dayo. Hindi lang na. So dito ka lang sa mga laswa, sa mga pinirito nga isda. Okay? So next Action Boy, mag-offer sang serbisyo. Like for example, may motor ka be. So ang half sina ko Action Boy 500, ang half sina 500 pesos, pwede mo igas, then ma-offer ka sang dulong sugat sa imo dra. Habal-habal. Oo, pwede na. Hindi ka naman habal-habal. Mga angkas wala na. Angkas. Pwede na siya Action Boy. Dala lang sa inyo nga community. Papalo ka lang. dulong Diba? sa- Especially bala kung ang community nyo bala or inyo nga subdivision bala medyo layo bala sa diba subdivision nga Layo layo sa sa lakyan, highway. no? Oo, so kinanglan pa magmotor nan. So, Pwede ginap sandra lang sa inyo lang todo, dang no? May ita lang gid pa maagi Action Boy mabuhi kagid yan. Oo. Hindi ka na huya-huya. Kaya huya-huya hindi na makapakaon si. Hindi. Oo. Correct. Hindi Okay? ka mag-yoya. Bisan, hindi ka magsilingan daw wala ka huya. Oo, hindi alay naman na yan. Hindi naman yan wala ka huya. Yeah. Ay, lahat pa yung kauluya ka. Ay, hila ka lang. Tatlo na mo. Ang huya-huya, ang huya-huya, Oo. ang ula-huya, ang kahuluya. Ay, kala. Ito dito kayo sa una. Pili ka dating ka. Dito lang ako sa doon na huya pa ko. Kasi mo, hindi mo huya. Kabudlay man sinabing wala ka huya. Kagkahuluya si Mote. Bawion ko na lang. So, last Action Boy. Okay. Pwede ka gin mamuhunan bala? Mga kapital. Kapital kada sa mga gagmay lang sa mga sa STL. Charot niya. Para sa hindi ka mo mag-illegal STL mga kasyona kami nadakpan to blood mo kabilog. O kundi ganin na mga kwanbla, Marami tawag sina. mga last mga kwanbla, mga last, Galing ka ba si illegal na? Yan ba yung basketball kung ano ang last digit da ginapatayan nila. Damo na bala. No, hindi ko intindi. Oo.
Why ko na galing, okay. Hindi na yan. O di ano baligya ka bala, bakal ka bala sang binangkal bala? Pwede. O puding, o bitsokoy. Imangkot ko si parang Bia, tagpila na imo nga binangkal, bitsokoy. Taglima na naguro ko aya. Hindi na. Di syempre, maginansya, kita siya kakapoy blalibod. So, sila niya sa akong, tag-unsi. Nga, unsi pa rin ba? Tingin nag 5-50 naguro. Ngayon ano ya pagin wakian niya pa. Pero okay, man siya action boy actually. Dito Hindi ka nagmahal na man tanan mo. Of course. Pero in fairness, maginabaligya, ya quality man action boy. Namit man. Okay? Araw? So, amo na inspiration mo, paring Bia Jonathan, tindog na dako pang libod na to. Kay kagina, bayadan. Sano siya ko namang libod. Okay? Sige, okay. So, sige. Good morning, Dara, sa kay Jocelyn Song Comedia, kag kay, sige, latik gid man to da. Lutik. Linotek. Delia Liave, morning man, kag, ako na ng kapital ko man diskarte ka, pwede ka na makaluto linugaw, kag barbecue, Correct. Banana nga saging cue, kag oo. kamote. Kag barbecue plus mga saging, tag 20 na. Bye. Sige, standby na kita sa Action Hotline with Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Action Radio. Action Radio.